Okay, sa imong kaduhang pangabahon. After siya nagmaoy, ang namin sinikay after sa magmaoy, abi niyo ano mo niya? Nagkumpisal siya. Okay. Okay, so isa yung kaduhang pangabahon no, ang kumpisal ni kagrupong Fred Arcelon. Okay, go. Makumpisar naman ako, kayo daw nagsala, may damo na ako sala eh. At tapos, daragali na Reda, nga sa may ice creaman, maayong hapon na da sa inyo tanan, kay aragam na goro subong, ka pala matiki na goro subong. Okay. Tuduhay lang yun ang otoy-otoy. Sige, go. Padre, loyak ko mangpisa, ako nakakasala nga isa kataho, pito ang asawa ko, wala butang ikawalo. May kirido ako nga gina sustento. Nga bala padre, amoy niyang akon nga swerte. Hindi man ako gwapo, daw presidente. Bisan din ako ang magkato, may makita ako nga mga lalaki. Yudi kakak. Padre, patawaron mo ako. Ginbayan ko singila, kaginbayaan Manila ako. Hindi ako makatulog, kay wala sang muskotiro. Kadamo sang lamok, ginakutot nila ako. Nga bala padre, amoy neng ako nga swerte. Hindi man ako gwapo, daw presidente. Isan din ako ang magkato, may makita ako nga mga lalaki. Padre, patawaron mo ako. Ginbayaan ko sing ila, kay ginbayaan Manila ako. Hindi ako makatulog, kay wala sang muskotiro. Kadamo sang lamok, ginakutot nila ako. Yudi kakak. Kadamo sang lamok, base kon madinggit.
Ako. Dira gali sa nalipat naman ako. Mhm. Hindi na lang nalipat ako. DJ Phoenix Drive. Okay, salamat gid kagrupong Predarcelon sa pag mga ambahanon ng medyo something unique, no? Kung hindi ka mag-create, mapayuhom ka, no? Ang unang nga ginamba, so maoy, para gid sa mga nag-baili-baili dira. Kung gabi, no? So, wala naman maoy kay ginapa na sila, ginapriso, no? Kag siyempre, kumpisar. Okay?